Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Kumusta naman mga pinalanggan ito ng mga tagpalamati kag may hapon sa inyo tanan, Sabado sa karon nga adlaw. Para naman sa edisyon sa This Is My Life, Mayo 14, tuig 2022. Medyo kapoy-kapoy ka mo? Do hindi man. Sa mga nagatrabaho, bilog nga si Mana Lunes, tubto Biyernes, of course, Saturday. Upod ang inyo sini mga chikiting dira sa inyo tag sa kapuluyan. Masako sa pagpanghimos. Galing kay ting linabhan siguro na talitihan or naulanan. Kay may pila iya kaparte diri sa itong sa Dekman, Wasang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental nga nagtupa ang ulan. Di ba? Yes. Matsyag-batsyag. Lang nga. Importante is magmala ang aton sini nga mga panapton nga ginagamit na iton sa adlaw-adlaw nga tanan, ilabi na ang mga uniform sa pagtrabaho. Kung tapos na paniyaga, relax lang. Relax lang anay, sulusandig lang, hilay-hilay lang. Ang ibang dira ti siyempre nagahigda ginman nga mga palangga naton nga mga tagpalamati. Upod ang inyo sini kubos nga alagad sa inyo mga lilisuan sa radyo. No? 684 kHz kita nga mag-aupdanay kag tub-tub tak na alas 3 kita iya nga magalingaw sa inyo dere sa This Is My Life. Akon lang anay inyo palamatinaan paamo ka na bala na. Kay Tita Wilma lang anay inyo palamatinan tub-tub tak na alas 3 na hambal ni naton. Magluwas nga updanay kita dira sa inyo mga radyo updanay gyapon kita sa social media. Yes, ara kita sa Facebook Live via Facebook page sang Action Radio Bacolod. Pwede naman natin ma-like kag ma-share, hindi lamang ang This Is My Life, kundi iban pa nga mga public affairs program sang Action Radio Bacolod. Inyo man dira makitaan ang mga balita nga matipon sang amon sa Nino Center, kag iban pa gid nga mga public affairs program. Pwede man ninyo ma-share, pwede man ninyo ma-like. Para ma-inform bala nato ng aton sini mga palangga, friends naton, kapamilya naton nga ito sa mga malayo nga lugar, layo nga pung sa iban nga pungsod, makabulig kita bala pahagan-hagan sang ila na batsyagan nga kapungaw o kon sa ginatawag kahidlaw, homesick in short, Tita Wilma, sa ila sini mga kapamilya nga ari diri sa Negros or sa Western Visayas o kung sa kutob sa malabutan sang aton pagpangalagad iya karon nga hapon. Gani ha, relax lang kamo dira. Sa mga may plano dira, ano nga plano Tita Wilma? Iban ta nga mga kauturan, may plano nga mga may out of town, may plano nga pwede ang pamilya para buwas or late this afternoon kung ano mga plano ninyo dira. Planuha lang sang maayo pero sa gihapon ang paghalong-halong ginapangabay gid ni Tita Wilma para sa tanan na sa gihapon ang aton nga minimum health standards. Ang aton face mask, siyempre, kung mabilog nga pamilya maglakat, siyempre, inyo alcohol dara, balunon gininyo, no? Kag ang social distancing. Mangin responsable lang ang tagsa-tagsa para sa aton. Kaya hindi lang ang aton kaugalingon ang aton ginaproteksyonan, kundi ang aton pamilya, kag ang mga tao man nga aton makasalamuha, na? Ang katawhan nga aton ma-encounter karon nga adlaw. Wala sang balain sa tao nga nagahalong paamo kana. Okay, na? Kag since Sabado subong nga adlaw, Tita Wilma hindi magbasa sang sulat, na hindi man ta magbasa sang sulat. Anong i-share ko karon nga hapon para sa inyo? Ang i-share naton sa inyo sa sini nga hapon? Sa inyo bala mga chikiting da, mga daw danggalibog yang ulo nyo nga daw kabudlay gid pa kaunon na ay ni pwede taman ni mahatag nga ideya sa mga aspiring mothers o kung sa mga mothers to be, no, amangin parents to be,
pwede nyo gid ini magamit nga mga informasyon para sa inyo mga kabataan sa ulihi na. So, relax lang kamo dira na. Inyo man karon mga suggestion, inyo man mga recommendations, greetings nga nagaupod sa aton sa ni online, pwede sa nahambalan ni Tita Wilma, share and like. Pagkatapos, pwede man dira ang inyo sininga mga greetings na ara sa aton sa ni chat room. Sa ila naman mga radyo, pwede man kamo dira makapadala sa inyo mga mensahe sa aton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Nagayuhom ako kay may nadumduman ako kay ina. Hindi bala Sir Meleli Uligo, good afternoon. Okay, kag sa nahambal may naton amo tong topiko ang aton siniistoryahan karon nga hapon ang ma-share ni Tita Wilma. Aton man tag sa ka-horoscope kay para sa aton kabataan aton man horoscope. Kabalo ako na every time nga magwa kita na upod sa aton pamilya, ang aton mga kabataan, ang aton pamilya nga mga mahilig magkaon outside kay nami gya kaon sa gwa basta may unod lang ang bulsa. Pero kung wala gani, pwede man gyapon balon lang mangita sang lugar nga kung let's say kadto kamo sa higad bye-bye, di ba? Iban gabalon lang na sila tent or something nga mahigot nila nga makahatag handong sa ila. Pagkatapos mabuklada sila plastic abi nga banig sa hilamon na dira lang sila madala sila sang folding table na at least maka-unwind ang bilog nga pamilya. Di pwede man lang kamo kabalon kanon, dala kamo natudluan mo gid sila Tita Wilma. Kung hindi kalan, inang kalan bala nga masiling naton inang kalan kulo, inang line mang kulon tawi. Inang kalan made out of clay, no? Sa panhukoy da lang ginabang pamaligya na. Pwede naton mabutangan uling kag mapanugba kung mabudlay pagid mangita lang tatuiya bato no? Kag balay-balayon nga pwede kita makapatong sang screen nga masugbahan naton. Didto lang enjoy sugba-sugba. Bakal kada istorya naman bakal kada ining pandisyosa na para sa mga kabataan. Mantikilya da or may butter da, pwede mo na magamit karon na sa aton lifestyle ging. Kag syempre man, sugba-sugba da isda or naka-barbecue kamo, kali ko nang tana karon. Pwede nyo ina maplanuhan karon para buwas. Di ba lang mga anak? Yes. Kag syempre man, likaw sa gasto kay kamahal na pliti, mahal ng gasolina, pero may hutik naman si Tita Wilma sa inyo. By next week so no sa nakita na ito nga balita, maganubo ang presyo sa gasolina. Hambal ni Dayan, maganubo ang presyo sa mga produkto sa petrolyo next week. Sa inyo ko, I thank God. Mga pila. Paamo ka na bila. Kaya sa mga may salakyan, kag kita man nga nag-commute sa mga di pasaherong salakyan na kabudlay nga daan. Kag magluwas na kung kaisa kon magwa bakal kamo da talaba. Di bala? Ibanda mahilig sa pasayan. Ano pagin mahiligan Tita Wilma? Kasag ba? Speaking of kasag, manamit gidi ang kasag. Pasayan, lukos, isda mo ng mga produkto halin sa dagat. Hindi kay basta kung panahon sang tig-ilinit, di bala? Kung panahon sang tig-ilinit, ari nagagwa mo ang red tide, shellfish poison, ang ginatawag nila red tide, no, toxic red tide. Hindi kami mga lugar sa Pilipinas. Although, nga wala sa aton, pero hindi naton mapaktan, hindi naton mapaktan, nga may mga produkto halin sa dagat nga magsulod iya diri sa aton sa Negros. Kay may anom ka lugar sa Pilipinas nga nagpositibo sa ginatawag toxic red tide. Ti kabalo naman kamo kung may red tide, anong epekto sina sa aton lawas? Halit, di ba la? Di ka mag-LBM. So, sorry sa mga nagkakaon dira, no? Halong-halong lang. Kay nagpositibo sa paralytic shellfish, no? Nagpositibo sa paralytic shellfish poison o kung ining toxic red tide, ang pila ka mga shellfish. Mga pakinhason sa kadagatan, mga isda nga makuha iya
nga yes nga nakulikta niya halin sa nagkalain-lain nga lugar sa Pilipinas, especially ang mga nakuha sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kung ngaton BFAR. Diin nila nakitaan nga nagpositibo sa red tide. Diin nga mga lugar, at least aware kita. Kag kung magbakal gani ka mo para sa inyo pamilya, diin ini naghalin nga produkto. Ay sa malain, bala sa nagapamangkot, inang maayo lang nga pagpamangkot, nga hindi man ma-offend ang nagabaligya. Di bala? Yes. Diin ini nga mga lugar ang nagpositibo sa red tide. Yes, ang coastal waters sang Bulinaw, Pangasinan, sa Bulinaw, Pangasinan, ara man sa may Dawis kag Tagbilaran City dito sa may Bohol, hindi dia Dawis sa Bacolod ha. Sa may Dumangkilias Bay sa Zamboanga del Sur, sa coastal waters man sa dira sa Masbate, sa bahin lang sang Milagros, sa hindi bugos nga Masbate kundi sa bahin sang Milagros, Masbate, sa Litalit Bay sa San Benito, Surigao del Norte, kag sa Lianga Bay sa Surigao del Sur na. At least na-inform neto ng aton mga kauturan sa kutob sa malabutan sa aton pagpangalagad. Ang aton mga pumuluyo dira, ang aton mga kauturan nga ara dira nagapuyo nga kinahanglan maghalong-halong man kita na. Tanan nga sang pakinhason halin sa amo nga mga lugar, masiling kita peligroso nga kaunon sang tao na especially pagin ang isda. Ang isda, ang lukos, pasayan, kasag, safe ina kaunon na hambal nila para diri sa aton. Pero kinahanglan lutuon gid sang maayo. Kinahanglan siguraduhon lang gid na diriya sa aton, siguraduhon lang gid nga mahugasan ina sang maayo, maluto ina sang maayo, kag ang isda makuha gid ang hasang, ang iya gills bala, ang iya hasang kag ang iya tinai, no, limpyuhan gid ang tiyan, antes lutuon. Magluto hindi lang sili nga pabukalan, no, lutuon gid sang maayo para mangin safe kita, mangin safe man ang aton sini pamilya na. Ti amo man lang na siya, gamay lang na siya nga info, pero maging mapuslan nun man para sa aton, right? Yes, Tita Wilma. May isa pagit si Tita We nga nasiplatan na sa aton mga kauturan. Sa mga ahay na tanan kita, no? Kabalo kita nga ang PhilHealth dako ang nabulig para sa aton, di ba la? Kung mga ma-hospital kita, di ba la? Kaya hindi may ara latest advisory ang PhilHealth mo, na masaka ang kontribusyon para sa individual nga mga empleyado sa mga nagabayad sa PhilHealth. Ang monthly contribution 400 pesos na kung ikaw ang naga-income or nagaganar sang hindi magnubo sa 10,000 pesos kada bulan. Tanawan nyo bala sa Facebook page sang PhilHealth kay inyo ina makita na. Kag ginpasaka na sang PhilHealth na sa 400 ang monthly contribution sang mga nagatrabaho na sa mga miyembro sang PhilHealth. Suno naman sa advisory sang PhilHealth, abi ninyo kung ano, ang 400 pesos nga monthly contribution para ina sa mga individuals nga naga-income na, nga nagabaton bala sang sweldo nga bulanan, 10,000 pesos paidalom kada bulan. Kung ikaw nagasweldo 10,000 pesos paidalom kada bulan, 400 pesos. Di hamakin mo na. Para naman sa iba naton nga mga kauturan nga nagabaton sa nga sweldo 10,000 pesos tubtob 80,000 pesos kada bulan, kung ara ka mo sa sinaiya nga bracket, ang balayran ninyo monthly contribution ninyo sa PhilHealth halin sa 400 pesos until 3,200 pesos nga monthly contribution. Ti para sa mga nag-income sang 80,000, bayad ka mo 3,200 nga flat rate. Amo na siya ang naintindihan na naton sa Facebook page sang PhilHealth. Na? So, tungaon sa mga empleyado kag sang employer ang pagbayad sa PhilHealth,
magluwas gid lamang sa mga house helpers. Ina mga upod tabala sa puluyan nga ginasweldohan ninyo dira. Magluwas sa mga house helpers o kung sa mga kabulig naton sa sulod puluyan nga pagabayaran inaiyasang bilog sang ila employer ang 400 pesos. Kay ti kun hindi kita malipat sa aton madumduman gin-approve man ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpasaka sang contribution sa PhilHealth 4% nga premium rate. Kabalugi kita mag-react na naman ang aton sina mga employer. Pero pare naman sa aton mga kauturan, syempre, kung miyembro ka mo sa PhilHealth o kung may ara ka mo self-employed, kung kamo self-employed, may flat rate man nga 400 pesos. Kag kabalugid kita kung ano man ang mabulig sina sa aton, kung sino man nga aton beneficiaryo ang ma-hospital na. Okay? Yes, pila lamang ina sa mga impormasyon nga na-share ni Tita Wilma sa inyo sa karon nga hapon. Kag hindi anay naton man pagkalipatan ang para man sa aton ikaayong laway syempre, na? Ang mga produkto sang Dr. Alfred's gani, basta mga produkto sang Dr. Alfred's Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few. Okay, yes. So, hello and hi, and hello sa mga naka-online. Sa mga naka-online, good afternoon. Thank you, Gid. Si Tuto Dennis Richard Tibor Roma, salamat gid sa imo. Kamusta lang na pag Saturday of the night kita. So thank you gid ana. Sir Mileli Uligo is watching with you. Salamat man sa imo Sir Mileli. Kag yes, love you all ko hambal ni Sir Mileli. Kay tuon ta kung sinong una dere. Hambal ni Inday Connie Laparan. Good afternoon, Tita Wet. Tamiyaw ko family Laparan. Labaniego kag Asparicia family. Ang nagatamyaw Connie Laparan sang Pandanon DSB. God bless. Okay, salamat, Gid. Good noon, Ma'am Wilma, live sa Banes Cafe sa Tangob. Watching sa ARB 24/7. Wilmar Vernos Duay. Good afternoon man dira sa imo. Tamyaw please ma'am, si Ma'am Vanessa Star, kag Doc Mayo, Jinky Dialegdon, kag si Sinoto, Noel Amar, kag si Sir Alex Montesa. Sir Alex, kamusta ka na? Pamo, ganyan bala. Mayong nga po, Tito West, stay safe as maulan noon nga panahon. God bless and more power. Alinin na kay Inday Ruchel Fulgencio Susana. Salamat, Gid. Family bonding today, Saturday. Bring to my MM's Bunny Cafe, Tangob Highway. Kapag imbitar si Sir Mileli asa iya sininga MM's Bunny Cafe sa Tangob sa Highway lang, Gid, na? Maayong hapon, Barangay Canroma. Maayo lang nga pamati kay Ma'am Lani Sabrine Nurias. Hi, Ma'am. Good afternoon. Halinin na kay Percy Aviso de Senil Caballero. Jenny Muhilio Galabasa. Good afternoon. Mayong hapon ko no, Tita We. And of course, kay Ma'am Ana. No? Ma'am Ana Sinoro dire sa may La Carlota. Salamat, Gid. Ay, gaulan man dito. Hambal ni Ma'am Ana. Na. Mayong hapon man, Sir Sam Tikaw, yes, or sorry girl, gali sa iyang pipi, Miss Sam Tikaw, good afternoon, all the way from Kabangkalan, salamat, Gid, thank you. Kay Belia Rendon, hi Tawams, monitor lang kami from Victoria, salamat, Gid, Inday Belia, Mayong hapon, tita, nga pingapit, tadi sa bantayan, bago sa tibo, ara kada, way nagaulan, Tuto Dennis, okay, halong-halong lang to, na? Mayong hapon, tita, way hambal mani, Ray Flores Barrioga, okay. Sinoro family, Pilar family, naga-monitor, Gid. So, thank you, Gid, sa inyo. Wow. Kay Myla, Pilor, Inday Myla Pilor Primavera, thank you, Gid, ha, mayong hapon. Evelyn Martires, good afternoon. Ang imo da mga chikiting, na, kay Cloud, kay Sky, hi and hello lang, ha. Kag kay Wilma Bernos Duay, kag kay Inday Connie Laparan. Okay, relax lang kamo da, balikan lang kamo karon ni Tita Wilma naman, dugay-dugay. VJ, aras to VJ, posible, gali. Toto VJ, thank you, Gid, ha. Okay, enough lang na, anay. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pisyara tayo! Pisyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliance. Radio Philippine Standard Time. Good PM tawe monitor lang kami diri. Lunes hasta Sabado sa La Carlota. Ngayo lang ko text friend girl lang tawe. Okay, salamat gid sa pag-upod sa This Is My Life sa Action Radio adlaw-adlaw. Okay, sa gusto makig-friend sa iya nga mga girls for good lang ha. Taga La Carlota ini siya. Ang iya cellphone number 0920 394-4706. Again, 0920-394-4706. Kung dira sa La Carlota, mayong hapon lang. Mayong hapon lang dira sa kay Gingging Perez. No? Mayong hapon lang dira. Ging, salamat gid. Kay Inday Carmen. Kag of course,
kay Mama Dear, nasa kay Mama mo, salamat din kang mayong hapon sa inyo. Kay Toto James man. Dira man sa pamilya Insoy, Inday Lysel, ha? Sa Bugos man nga pamilya. Okay. Good PM to, greet ko lang sila Mama kag Papa dira sa Gilungan Kawayan, Yasma si Vimar ni paghalong kamo dira sa matag adlaw 1780 Vimar, salamat gid sa imo. Tawe ga monitor lang di sa radio while ga prepare sang chapel para fiesta buwas sa San Isidro Labrador sa Indarone Trava gini mo 9590 San Isidro Labrador. Fiesta dagali buwas. Okay, thank you Gininday Rons. Tita Wilma Tamyaw ko lang mga taga Mandayaw 4 La Castillana. Good day, kid, from 5653. Tita We, kamusta na ikaw? Okay, kid. No, monitor lang ko di sa Bago City. Tita, pag-wait naman sa palangga ko si Edward Sarudo, sing Isabela. Mayong hapon lang sa imo, love. Kaghalong kada permi, ha? Ang panamyawalin kap sa palangga mo, and sang Bago City. 9692, and thank you, kid. Na, dira sa may banwas ang Isabela, kabalugid kita nga kadamo dira sang aton nga mga palangga nga mga tagpalamati mayong hapon lang da. Especially kay Mami Diana Consolacion, kag kay Mami Pilar, kay Ophelia RC, Nanay Dayin, kamusta na ikaw? Karon naman dugay-dugay ang aton sa ni mga greetings kay maistorya anay si Tita Wilma sang aton iatandugon nga tupiko sa karon nga hapon. As mentioned ni Tita Wilma sin Sabado subong, wala tabas na una na nga sulat, problema. So kinanglan ma-unwind ta kadali, makuha ta, olo istoryahan nga makuhaan man naton leksyon para man sa aton mga kabataan. Tupiko para sa ikayong lawas, mga miyembro sa pamilya, mga amo na bala nga dapat naton man istoryahan. Di bala? Kami ara, tabala na si Platan sa karonya para sa aton mga kabataan, especially ang mga chikiting subong kabudlay para kapakaunon, di ba? Makaon lang na sila kung may ara da itlog nga manami nga pagluto. Ano pag Tita Wilma? Fried chicken, chorizo, tocino, baw. Amo ginang namian nila kaunon hotdog, di ba mga anak? Pero hambal na sang aton sini mga experts, especially ang aton mga doctors sa kabataan, mga pediatrician, hindi man nami ina. So may ara kita nga na kuha nga ina mga opinion, suggestions ang pila ka mga pediatrician para sa aton mga kabataan nga hina magkaon o konpislian sa mga pagkaon. Kag kita nga mga ginikanan, ano kita? Iban ginapa hindi ka ni magkaon? Paamo ka na bala, no? Mga ginikanan, kinahanglan lang di mangin patient kita sa aton mga anak. Mangin pasensyoso, ikaw, hindi lang isa ka metro, kundi unending patience ang ihatag natin sa aton mga kabataan bilang ginikanan. Especially kung ikaw isa ka iloy. Kaya nga, ano gani ang iloy lang ang makahatag sang ginitawag unconditional love, kag kita lang TLC sa aton mga anak. Tender loving care para sa ila. Especially ining aton mga chikiting. Di ba la? Kinanglan tungdan tagid na. Kinanglan gabayan tang aton mga kabataan. Hindi lamang sa pagpadako sa ila, sa pagmold sa ila, sa pagpamuklat sa ila sa mga maayong values, kundi kinanglan gabayan naton sila sa ila mga kinaugali or pamatasan kung pagkaon ang paghahambalan. Mga anak, mga kabataan, mga chikiting, ara dira nagaupod, love na ni nanay, love na ni tatay, ni lola, ni tita, ni tito, sa mga pagkaon, pero kung bad gani ang attitude, syempre kinahanglan
akigan man. Kinahanglan paintsindihon man kamo. Kag kinahanglan mahangpan gid ninyo ang ginahimo ni nanay, ni tatay, ni lola, ni lolo, ni tita, ni tito para sa inyo. Kay love mo na. Amo na siling palangga sa pagkaon, pero kung sala na kag hindi naming batasan, disiplinahon. Di ba mga chikiting? Yes. Pero kinahanglan sa pagkapislian sang aton mga kabataan, nanay kag tatay, tita, tito, lola, lolo, nami gina mga lola kag lolo nga daan mag-spoiled sa aton mga kabataan. Apo mo na hindi ta na mabasol kay bisan ang mga lolo nagaako na kag masiling nga mo na lang ginay sobra-sobran. Hindi bala ma-explikar ang mabatyagan nga pagpalangga sang lolo kag lola sa ila. Sobra pa sang sa bata ko na. Hindi lang na ako nabatian sa 1, 2, 3, 4, 5 ka mga lolo kag mga lola. Meaning, madamo kag kalabanan gid sang lola kag lolo ang sobra nga pagpalangga sa ila mga apo. Gani mga anak, tandaan, palangga sa pagkaon, pero ang batasan dapat gid disiplinahon. Di ba la? Kinahanglan himuon gid na nila kay kun hindi. Baw, pagustuhan lang tanan, ati wala gid. Kinahanglan as mention ni Tita Wilma, kinahanglan jutay nga sakripisyo. Mayara na jutay nga sakripisyo, may pagpasensya, may angga-angga, kung kaisa may kadramahan pa na, para nga mapaintsindi talang sa ila ang kaimportante sang husto nga pagkaon. Hindi lang tanan mga frozen or processed food. Especially mga nuggets nga ina. Makita mo kung paano ina maka-attract sa aton mga kabataan, inang mga processed food, di ba la? Inang mga prepared na nga food nga prituhon na lang, may mga stars na, may mga half moon, may mga square, di ba? May mga heart nga shape. Kaya nga, ang makitaan sang kabataan, isa na ka-factor nga maka-convince sa ila, makatag sa ila gana pag ay no yung sabor sang heart man, ay no yung sabor sang circle man, o diba, na isa ina siya. So, kinanglan lang gin mga parents, mga negatipan sa mga kabataan. Pasensya lang gid. Jutay nga tiyaga, kunbaga, na kinahanglan gid. Tagaan gid time. Hasta nga mawin naton ang interest sang aton mga anak sa pagkaon, sa mga masustansya nga pagkaon. Kay nga, masiling nga, ginaamo na lang na namon, titawe, kay ginapainom mo na sila vitamins, di ba la? Napainom mo na sila vitamins, amo na ganing active sila. Pero, sa totoo lang, hindi mapunan sa mga vitamins ang kakulang sang husto. Nga kinahanglanon sang kabataan sa ila sinilawas. Kinahanglan, may nami gid siya nga husto nga pamaagi sa ila, di ba? Especially sa mga utan na ara kita dira karon. So may pila kita ka mga ideya nga ma-share sa inyo karon nga hapon. Kinahanglan una-una kita nga nagatipan sa mga kabataan, especially mga kabataan kita nga nagatipan sa ila, especially sa mga kabataan sa ila mga pagkaon. Kinanglan kita ang mangin maayogid nga halimbawa sa ila. Makita nila bala kung paano ka magkaon sa mga masustansya nga mga pagkaon. Kaya ang mga bata, syempre, na-influence na sila sa mga bagay nga makita nila. So, kung gusto mo nga magkaon ng bata sang ara, let's say for example, amarguso, na kung gusto mo nga magkaon sila amarguso, kinahanglan ipakita mo nga nagakaon ka man sina. O kay may ara gani nga mama or papa nga hindi magkaon amarguso kay pait ko no, hindi magkaon okra kay danlog ko no. Pero kinahanglan mga anak, you should set as an example to your children. Kinahanglan gid. There are so many ways nga makatun-an mo ang magkaon. Tun-an mo kung paano magluto sa amarguso nga hindi mapait para sa imo, para ang bata mo ma-convince mo man kung paano siya magkaon sina. May ara pamaagi kung paano magluto sang okra nga mangin attractive sa mata.
Kag magkaon sila, magkasilin sila, ay kanamit gali. Kita ko na ang okra nga gin-slice, gin-slice siya into 4, bisan gamay lang na siya, pero hindi hasta sa puno. Di ba ma-divide siya into 4 slices, uyatan mong puno ya kung lang taon mo da octopus muan mo istorya sa mga bata, ma-attract yung mga bata na. Dason isawsaw mo siya sa itlog nga may pepper, butangan mo jutay asin, sawsaw mo da siya, sawsaw mo man siya pagkatapos sa may cornstarch. Kahit may itlog mo, hindi na siya magtiga. Cornstarch, nan. Kanami. Dason prituhon mo siya. Hindi mo na pagbutangan sang breadcrumbs. Okay na siya. Kaya pagkaluto, mapula-pula siya tungod sang eggman na hindi siya or a little brownish na kay crunchy siya, try mo. Kay masiling bata, ay kanamit gali na. Damo, mga kalabasa, amo na bala siling neton, ikaw ang mangin maayo nga ehemplo sa bata nga wala gana magkaon, nga ipakita mo sa ila. Kanamit, bisan ang talong, pwede mo man siya mahimo, amo na. Or sticks mo ang talong. Pagkatapos, amo tong as example ni Tita Wilma sa itlog, cornstarch or henina na pwede gina siya ya. Butangan mo lang butangan mo siya sang sabor nga makawin sa interest ng bata. Pagkatapos mahilig ang bata sa ketchup mo, na pwede mo i-mix saw para sa ilan na mainganyong nyo gid ina. Na mama, gusto ko tong luto mo nga amo na. Sa sina bala nga paagi, biskan gani ang dahon sang balunggay, which is the most nutritious nga klase sang utan. Ang balunggay hugasi bala may kagpatulua. Dason bati ka itlog butangan mo jutay nga pagbutang mo sa itlog, butangan mo jutay nga cornstarch or let's say harina flour na butangan mo jutay man nga pepper, salt to taste. Kung may ara ka na powder nga onions nga maghamot-hamot siya, pagkatapos ilunod dabala kag himuon mo siya nga lapad-lapad nga nipis, kadiga crunchy, make saw para sa ila. At least, bisan paano, napangitaan mo pa agi na isa na ina, isa pa lang na sa nahatag ni Tita Wilma. Pagkatapos, nami pagid, kun updon mo ang mga bata, maluto-luto ta para sa aton lunch. Kinanglan mga iloy, bisan once a week, pwede na gina naton. Matagaan naton precious time ang aton mga anak in preparation sa ilang mga ginakaon. Na updon bata sa pagplano, ano lutuon, tapanyaga man na sa pagprepara sa pagkaon. Na kay kabalugid kita, medyo mabulubudlay, malawig-lawig ang pagluto, kinanglan halong-halong man. Kung kinahanglan nga ay kung magluto lantaw lang, no touch, especially kung may mantika, kay kung magpisik na amo na siya. Kag kung paano mag-prepare sang pagkaon, tudluan man ang kabataan. Paano mag-prepare sang placemat sa lamesa, o imo pinggan iplastar mo to ang kay mama, kay papa, kay kuya, kay manang, na plastar mo to na or mansig sila isa-isa plastar sang ila kalanaan, ginatrain mo ang mga kabataan sina kag maamat-amat tubo sa ila pamensaron ang interest. Kag kun makita nila ay amo na gali maghimo gali sang sang crunchy fried chicken na sa dason matudlo iko kay ako dason ikaw lang maprito na isa inang makahatag interes sa kabataan. Kag kun matilawan na nila, ako na bala nagtimpla gintudluan ko ni mama na amat-amat sila, and then next time kun medyo nami nga may budget ka mag-grocery, upda sila ano gusto mo nga baklonta nga ikaw ang maluto na utan nga gusto niya, may prutas man nga pwede naton iya mahimo di bala para sa ila. Pila pa lang ina, ara pagid. Ang lamesa, ang pagpreparar sang lamesa, bisan pigado lang kita. Kun kanami lang tawon sang aton kalanan, tudluan nato ang mga bata, diin ang kutsara dapat ibutang, imo kutsara kag imo tinidor, ang imo pinggan, ang imo nga tubig, bulultangan sang imo tubig nan. Kanami sina. Kag kinahanglan ano pagid kontion sang pagkaon magkaon. Wala anay TV,
wala hampanganan o kung anuman nga mga gadgets nga ara sa lamesa. I-train ginato na mga kabataan. Hindi nga lagsuntang mga bata, namit niya akong sudan ginluto, ari tapos po, kung na bata galumpiga sa carpet o kung sa salog, baw ikaw malumpiga, kamang cross legs ka pa, kag para intu-intuon siya magkaon. No. When we say magkaon ang bata, tandaan naton nga kung kita ang nagakaon hindi bala sa lamesa, inagid ang i-explikar naton sa ila. Basta kita magkaon, pungko gida sa lamesa. Balikan talang na karon ibutang lang na kung may ginahampang ang mga bata, iposta lang kay hindi man na siya magdalagan, hindi man na siya hindi man na madula, ara lang, di bala? Yes, kinanglan kita hindi man ta magsiling nga kakaon tala ara man ang aton cellphone sa kilid kay nga ano gani ang mata sang bata nagatulok ang pensar nagapamensar kag instill sa ila pensar ang ila makitaan nga sundo nila amo na siling nila bala na nalipat ako sang may sayings na mo kita sa mga ang mali nga makita sa mga bata sa mga matatanda manggiging tama kay ginasunod nila kaya mo na natudlo kuno na hindi kita mangin set as an example sa sala nga patihan sang kabataan nga husto na kag ang magkaon sa lamesa nga ululupod kanami batsyagon kay ululupod kamo nga magapasalamat sa mahal nga Dios ululupod kamo pagkatapos enjoy sang inyong mga ginakaon ka hindi ang pagkaon tion sang pagsermon o pag-akig sa mga bata. Kay nga samtang nagakaon ng bata akigan mo sermona hindi nami epekto mangin negative ang pananawan sa kabataan sa sinang sitwasyon. So, kinahanglan nami lang kung magkaon di ka nami sa ngaton bulig ta isa-isa. Di ka nami ko si Inday ka nami nakabalo na siya magbutang sang iya pinggan. Amat-amat lang nga sa gagmay nga bagay nga himuon sa ngaton kabataan kita ginikanan dapat mag-appreciate gid sang ila hinimuan. Ara pagid luto ka, lain-lain binga putahe para hindi man matak-an ang mga bata na hindi nga mula na siya permi dahon sang ngita ka dahon naman tangkong ining tangkong bala nga lagpad ang dahon mo naman ang himuon mo hindi gani kalabasa na kinanglan mga resourceful lang kita mga mother dear langgit sa mga utime importante na siya bisan gani ang kapayas pwede man kay kagisun talang ng scrape talang ng kapayas kag himuon ta na ang hambal ko to bala nga kumbo lang siya pero nipis nga mangin crunchy sa ila kay namita na yung mga bata basta manamit lang ang sabor na kag mag-expect ang bata ay lano naman ang lutuon ni nanay man ay no naman tita ang pakaon mo sa amon man na makita na nila hala ano na siya na dali na kamo magkaunta na makita wow dira mo kay hindi na iya malipatan sa mga kabataan himuon mo gina kag kinahanglan mangin resourceful ikaw sa pagprepara sang pagkaon mangin resourceful ikaw hindi lamang sa pagluto sa mga shapes sa mga colors na damo na yung pamaagi di ba luwas nga makatuon ang bata sa imo ginahimo ma-attract pa siya sa ginaluto ninyo kay colorful malingaw pa siya kung magkaon kung himuan mo pa na storya manamian pagid sila kay kabalugid kita nga ang mga bata very sensitive sa panabor kung maparat na karong masiling sila ay kahang di na ko magkaon di ba notisyan nyo na sa mga bata yes sensitive ang mga bata sa color sa shapes di ba colors, sa shapes, sa itsura sang pagkaon na kag sa pagkapino sang pagkaon kay kung kisa may ara tiga may ganit na yun na kinahanglan gyud na kag kinahanglan may ara regular time sang pagkaon kag ila snacks butangan nyo gid na 12 pagsiling pagpamahaw kay kabalo kita may ara kabataan bala nga na train halin sang gamay pa hindi iya kompormi nga kaon lang siling paimnon mo lang gatas kag tinapay ma-rice gid na iya na mayara ko gani bata nga nabalaan subong ano na siya gani grade 11 or 12
ginpadako sa nga may kag iloy sa laswa na sa steam potato, steam carrots, tapos gina-squeeze na sang lola ang kamatis, kag ginapainom. Bisan mailom-ilom ang bata, pero kanami isang iya skin. Maglakat sa school, ang kundi sa kapamahaw, ang ginabalon iya nga pamahaw, rice gina iya, mabalon na sa rice, mangita gina siya laswa. Tungod amo inang naandan sa mga bata na pakauna sang tusino kang hindi fish lang ako niya na amo na bala kay nga ako ano ang naandan sang bata ugali unya ginaasta pagdako iya kun na-set naman naton ang ang ugali sang bata sa pagkaon nga kinahanglan pagkanain may brunch ka na or snacks kay tinakapamahaw ka rice early in the morning kainom ka gatas kakaon ka rice na di bala pagka 10 makaon da sa beef fruits or whatever kun ano lang dira iya hindi man sila nga ining social gingami ng garanon ng atong kay hindi man ta mangaranon pigado man ta may saging lang na basta kakaon siya saging di bala mga amo na kapayas kung may ara dira kun ano lang iban gani aratilis or serisa kay may ara sila sa tubangan kapang butang sa ref namit na daw ilakaon na amo na siya kag pagkapanyaga after naman panyaga pamahaw sapon na then namin naman hampanganay kung anong ipreparar para sa ila nga ara sila may participation sila especially nga mainit subong ang panahon na kinahanglan gid ang mga infused drinks na lipatan nyo na to na paamo kay na gagin pangtudlo ni Tita Wilma sa inyo kay iya mas manami siya ikumparar sa soft drinks sa smoothie sa mga milk tea sa mga naganegosyo sina pero kung mga masustansya, okay, kid. Pero mas makalesser kita, mother dear, kung may cucumber ka, no? May, lipat ko Basta cucumber, kung may ara kada pagid lemon, kung wala lemon, kalamansi, i-blend mo ang cucumber, na? I-blend mo siya kung mapino na siya. Tapos pugaan mo sang lemon, then butangan mo sang kung wala ti kabataan manamit ya tamis sa ila butangan mo kalamay kung may honey ka idisiplinahon mo man sila sina na amo nang ginatawag nga cucumber lemon infused na or infused cucumber with lemon. If not ang tanglad, ako namitan gid ko sang tanglad. Nalagaon pero hindi mo bala sila anay pagsuwiran ulihin na. But once ma-appreciate nila masiling ka kabalo ka mo kun ano na dira mo yan ay gali ay tamahimutan next time ta na kita mo na ha na why sila kabalo nga lemongrass gali ang ila ginainom which is nutritious para sa ila. No? Kita nga ginikanan, kita nga mga tita-titos, lola-lolo sa mga kabataan naton. Subong kinanglan tutukan tagid ang ikaayong lawas ang aton sini mga kabataan, mga hinablos, mga kaapuhan. Gaon man lang na siya ang tanglad na. Di ba na? Butangan kalamansi, asus kanamit na. Hindi nga aslom-aslom gida, kag butangan dira sweetener, kung anong inyo sweetener nga ginagamit. Kung brown sugar, kung may honey, much better. Galing kay tigang sila, mahal nita ang honey. Yes, ang ara lang, paamo ka na, ang ara lang, makabulig na sang dako para sa mga kabataan. Kinanglan ipalayo tagid ang mga pagkaon o kung ilimnon nga hindi naton gusto ihatag sa ila. Amo tong mention ni Tita Wilma, soft drinks always. Mas maayo nga wala ginaya sa balay, wala kita sina. Ha? Pero, gani? Makita nila sang sa makita nila nga ginadumilian sila man silang hindi ka mo mag-inom soft drinks sa hindi na siya amo ang approach, no? Mas nami nga wala sila makita. Mas sila nga mainom man tabi soft drinks, lola. May nakita ka mo nga nagainom di soft drinks sa balay. Hindi bala wala. Kaya hindi pwede. Hindi siya nami sa aton health. Di bala? Na, the way you explain to the children, ang tono mo, ang pagplaster mo, magka-convince na sa balatyagon sang kabataan. Mas nami,
Pwede dira kung may tea. May ara dira choco. Mas mention ko ginaprodukto sa Dr. Alfred's. Nan itry na to ng mga kabataan sa mga masustansya nga pagkaon. Kag hindi ninyo paggamita ang mga pagkaon as reward sa mga kabataan. Pareho sa paghatag sa chocolate. May tapos maubos nila kaon. Kauna ning utan, kauna na bala kay may chocolate kagid karon. Hindi ninyo sila pag-bribe sa mga pagkaon nga hindi makapaay para sa ila. Instead, ipa-intindi lang naton sa ila ang kaimportante sang utan, sang prutas. Sang sa sigihon naton sila patalangon na sa pagpatalang nga i-bribe naton sila na insakto gina kagoy na mga mama, papa, tita, tito, lola kag lolo ilikaw gid naton nga puwersahon ang mga kabataan sa pagpakaon. Kay basi amo pa inang halinan nga mahadlok na gid sila sa pagkaon sang utan kun pilito naton butangan naton dira sila sang stick basta kaunon lang nila na istoryahon sang maayo, hibaluon ang rason. Kung nga nagapangindi ka sa pagkaon sang utan, kung nga hindi ka magkaon isda, may ara na sa amon, nanay, hindi naging kumagkaon isda, nga amanang, kay nabukog na. Hindi tanan siling kumanang, hindi tanan nga isda makabukog, na timingan lang to nga nabukog ka. Tanaw, bless nanay, kung paano magkaon, amo na siya manang, lang isa maghambal ang isda, maghambal ka bilang, ari namin nga isda, inang laka lang na bukog, ara nga part dira among wala bukog, ihatag lang ng kilid, kaya ako namian ko na magkit-kit sang kilid, na mga amo na siya, hindi naton pagkuhan nga kinanglan ka, o isda, kaya amo na pahugon, no, kinahanglan hindi kid. Kag hindi kagid hindi ka man ginikanan magkatahap, kung kinahanglanon gid nga magkonsulta ka sa doktor nga ang bata kuya daw wala gini maggana nga daw hindi kabudlay gid pagkaunon sang utan sang isda na amo na siling naton ang pagdisiplina sa kabataan sa ila pagkaon nakadepende sa aton man nga ginikanan. Sa pagpagkaon sang tana sa mga nutritious nga pagkaon kag maamat-amat naton avoid ini mga processed kag may mga preservatives nga pagkaon amat-amat lang hindi pagulpihon na amat-amat lang din laka-laka pamo kana bala hasta sa ulima divert na nato ng interest sa mga kabataan sa ila pagkaon hindi man totally nga i-zero naton ina sa ila. Na tandaan nyo lang na kinanglan maging patient ka mo na kag kinahanglan ang inyo dira TLC ang love tender ang inyong tender loving care na sa mga kabataan ulo-ulo kag istorya na gisa mo butangan mo pa na gani kung may itsurang imo preparasyon parehas na sang octopus ang octopus gano anong kamot kung daw pwede siya mangin airplane no o pwede siya nga mangin naging galupad na nga ginahimo na nila pwede mo na may istorya sa ila para lang ina try mo bala kay namit kaunon kanami sa mga kabataan na nga magkakaon sang utan isda nga kinanglanon sang ila sinilawas. Inaanga ko lang na share sa inyo sa sininga hapon hoping man nga makabuli kita bisan paano. Alas 2:38 na Action Radio Philippine Standard Time. Balik si Tita Wilma para naman dugay-dugay sa aton horoscope pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Okay. Alamin kung paano Kag mayong hapon. Miss Jane Hildore or Miss Jane Candido Hildore. Salamat gid mayong hapon lang da kag kay Nanay Pert. Ma'am salamat gid. Kag yes, araman si Ma'am Virgie Alpinda. Good afternoon Tita Weste. Siling good afternoon Tita Weste. Wala pa Japon amon wifi. Magbalik 5 days na Tita We. Amon hulat. Kag via radio lang gid kami pamati sang tanan nga matahom nga programa sang ARB number 1 para sa amon diri sa May. Celine Holmes. Okay, more power and God bless you always Tita We and your family. Thank you gid.
Kag, oho. Ara, pag hindi Ronnie Trava, tabwas, May 15, 31st wedding anniversary. Ay, di! Okay. Happy 31st wedding anniversary sa inyo ni Tuto Jean. Ni Janice. Kag hindi Ronnie Trava. Na, para iwas. That, Sir Rufino Eragabino, good PM kuno Action Wilma, I am watching. Amo nang hamba, yes ma'am, check to na si Ma'am Marjorie Ward nga sila. There's a saying, you are what you eat. Yes. Amo nang kisa nga, hindi naman mabasol kung nang isa kay tao. Amo nang iya gina, anto sa iya gawalingon. But necessarily sa akong do, hindi amo. Na, okay lang na ma'am. Pero in check to, I agree with that. Na? Mga kalabasa kag amarguso, na? Talking, gakaon gid sila. Na? Gakaon gid sila ya, basta wala problema ang pagkaon sa ila. Sa iya naguro mga apo, gatas gid, maayo gid sa ila, bisan gaedad na 12 na gatas gid oy, bisan ako gagatas pamo ko na bala. Tita Wilma, good afternoon. Ari lang kami Japon ni Nanay Isabel, ga monitor diri sa Victoria City. Yes, Sir Eddie Laos, salamat gid. Ano lang hindi mauyunan ang February Manila. Yes, paanad gid sa utan. Yes, thank you baw. Ambot action tita we. Mga apo ko ya food trip gid. Lahi gid. Okay na mi gid. As mga ano kuman mga apo ko sa hinablos kay wala pa taya apo nga aton gid. Utan, bisan linapuhan lang na iya nga, bisan may adobo pa da nga baboy, oh. May makita na nila, may linapuhan ko nga okra na, gusto ko na iya, share or maglapwa ko dahon kamuti na gusto ko na iya, share lang kita. Yan kanami lang bala ma-enjoy. Hindi Homa Lumina. Yes, good afternoon. Thank you so much. Ay, Tita We, mayong hapon, kapamati kami diri sa May Purok Mabinuligon, Barangay Alianza, Bagos City. Ellen May Ohano Junicio, salamat gid. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet my loving Aunt Florita Malak Cabaylon on her 75th birthday today. Thanks a lot. God bless you and more power to ARB. Ma'am Elizabeth, yes, Ma'am. Thank you, kid. Na? Janilo, salamat na. Also, good PM, Tita Wilma. Musta kayo dyan? Din ka gani, Janelo? Okay lang kami diri. No? Salamat gid sa pagkabalaka. Na. Greet ko lang si Nanay kag Tatay Romeo. I miss you. Sa ilang duha from Ronaldin Dinoy. Nanay Girom, nga adiin ka na ara ka sa Manila, nagpalayo ikaw, paamo kay na bala. No, so salamat gid. Na kay Jules Lucasan, good afternoon. Kay Rubilin Julian Celes, kay Era Kabansagan Inventor Talurong, boara gid sila. Na Ofelia Buen Consejo Hansen. Henny Candelario, kay Teresita Yung. Salamat gid. Mims Hogan, salamat man kay Eleanor Rigby Agravante. Good afternoon. Thank you gid. Armando Gabang, kay Almira Lim Malizarte, kay Amy de Venegracia. May Nanolas, kay Diones Lusaran. Thank you. Kay Bronski Espinosa. Okay, enough lang na anay. Ha? Thank you, Ged. Balikan ta ka mo pag may time karon. Relax. Alas 2. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace. Okay, happy birthday for today. Mayo 14 tuig 2022. Happy birthday sa atin mga celebrators. Action Henry Spulgar. Birthday, big day. Happy birthday sa imo na sa amon sini isa sa mga expert nga technician si Action Henry Spulgar. Happy birthday. Yes, kay Hinidino Cadiz, happy birthday kay Vicente Caniete. Iban pag inaton nga mga kauturan nga naga-celebrate sa ila birthday today. Happy birthday. Kag sa mga naga-celebrate man sang ila wedding anniversary, happy wedding anniversary. Syempre, happy birthday to Angelina lipat si Tita We, no? Happy birthday sa loving aunt ni Ma'am Elizabeth Gamala. Happy 75th birthday, Ma'am Florita Malaccabaylon. Okay, it's time for horoscope. Aton mga zodiac sign bantayan para karon nga adlaw. Sabado, na Taurus ang una naton nga zodiac sign. Ang mga Taurus, ang mga nataw Abril 20 tugto Mayo 20. Taurian, isa sa mga kaupdanan mo daw mga single sa nga mga Taurus. Isa sa mga upod mo dira sa trabaho kung sa palibot man ninyo may ginatago-tago nga pagtamod o kung balatyagon sa imo. Hindi mo pagtagaan sang kahigayunan nga mahingalitan ikaw, no? Kag isa pagid sa mga Taurian halong sa paglakat-lakat nga hindi ka makadusmo, hindi ka bala nga hindi ka makatapilok balanan. Kay nga mahuyang-huyang ang naidalom nga bahin sang lawas mo na ilabi na gid nga mahuyang subong adlaw ang tuhod mo. Maswerte nga mga numero
3, 24, 38, kag 41. Lavender is your lucky color. Yes, sa mga Gemini, Abril 21, tubtob Hunyo 21. Yes, Gemini. Bawkay nami sa mga Gemini subong adlaw. Kay dali gid siya pakigbagayan or manami gid siya updon karon nga adlaw sa iya mga friends na ang maayo pagin may ara may isa ikaw ka friend ngam nami gid ang inyo relasyon sa mga singles nga Gemini nami gid inyo relasyon as a friend pero may posibilidad nga magaresulta sa paghigugmaanay 2, 10, 16 kag 31 mga maswerte nga numero. Pink is your lucky color, Gemini. Mga Cancer, ang mga Cancer naman Hunyo 2, tubtob Hulyo 22. Ang imo mga friends, Cancer, masaligan mo gid sang bulig na may pagka-sensitive ang imo pinalangga karon nga adlaw. Gani kon mahimo dugang-dugangi ang imo paghangop sa iya. 10, 14, 33 kag 41 mga maswerte nga numero. Strawberry red is your lucky color. Ang mga Leo naman, yes, mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Leo, likawan nga mag-init permi ang ulo mo, ha? Kag, abi mo, subong adlaw, happy ikaw, kag mangin lubos ina, kung upod mo man ang imo, ginapakamahal. Pero, ang hambal sang imo man, horoscope, budget ka man, sa paggasto, punggi ang imo kamot. Maswerte mo nga mga numero 7, 18, 29, kag 37. White is your lucky color. Yes, Virgo, ang mga Virgo, Agosto 23, tubtob, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Oh, sorry. Ari na kita, sorry na. Ara na kita sa Virgo. Yes, Virgo. Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Bao naga-enjoy ang mga Virgonians sa pagpakig-impon o kung sa pagtambong sang mga selebrasyon. Ina kung tagaan mo man panahon, no? Ang husto mo nga pamatasan sa paghambal kag pagpakigbagay. Amo gininang dapat mo himuon karon nga adlaw, Virgo. 3, 11, 18, kag 36 sa mga maswerte nga numero. Yellow is your lucky color. Libra, mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23, isa sang imo mga kapamilya or apun mo man dira sa inyo balay, ang posible magahinakit sa imo. Nga aayhan, ikaw lang nakabalo ha. Ang pagpahuway Libra, mangin mapuslan nun para sa imo ti weekend. Kinanglan taga i-break man ang kaugalingon mo nga maka-relax. 1, 9, 18 kag 41 mga maswerte nga numero sang Libra. Tangerine is your lucky color. Pero una pa lang inangabahin sa ngayon mga zodiac sign para karon nga adlaw. Yes, kay Alan May, Ohio, Junicia, mayong hapon ka pamati kami diri sa May Purok, Mabinuligon, Barangay Alianza, Bagao City. God bless. Salamat. Balik pa si Tito Wilma pagkatapos sa ni. Ang Dr. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day ni Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. I turn anay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for... You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of Mercy, Kag yes, padayunon anay ni Tito We. May nabilin pa kita nga zodiac sign, Aquarius. Ha? Ang mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18 sa mga singles ng mga Aquarian, may mga tubo nga bago nga paghigugma sa imo balatyagon. Ha? Pag sunong sa imo horoscope kinanglan, umpisahan mo na ang pagkinot, mag-save ikaw para sa palaabuton. 4, 12, 23, kag 38, brownish your lucky color. Yes, Pisces. Ang mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Hindi ka mangin masako karon nga adlaw, pero damo ka importante nga hilimuon. Kag matapos mo ina tungod full of energy ikaw, Pisces. Okay, maswerte nga mga numero sa mga Pisces. 7, 12, 21, kag 37. Jade green is your lucky color. Katapusan natin nga zodiac sign, Aries. Ang mga Aries naman mo ini mga nataong Marso 21 tubtub Abril 19. Pisces or Aries or mga Aryan, ang nakaligan nga problema, malipatan mo na ina. Ha? Kag sa karon man nga adlaw, mangin mamag-an ang pagsulod sang kwarta sa imo, ikaw kung may negosyo. Kag syempre kung may trabaho, magabaton sang sweldo, di ba? Mas wati nga mga numero sang mga Aries 11, 20, 34 kag 41. Royal blue is your lucky color. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon nga weekend, Sabado, Mayo 14, tuig 2022. Tiuna sang pagpaalam ni Tita Wilma sa aton Sabado nga edisyon sang This Is My Life. Ang mabilin naton nga Bible verse of the day,
Mahalin sa 2 Corinthians chapter 7 verse 10. Godly sorrows brings repentance that leads to salvation and leaves no regrets. But worldly sorrow brings death. Happy weekend! Pasensya sa wala natin malabutan. Happy Saturday or happy Sunday para buwas. And happy family day. Sa Lunes na naman kita mag-openay. Standby na sa matawang mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.